Mao kalawig, pulo ka oras nga brownout lauman buwas sa madamo nga bahin sa Bacolod City. Pila ka mga negosyante nagapanghakroy sa epekto sini sa ila palang buhian. Yaring balita, ngaton gintutukan. Ginahanda na sang room boy nga si John ng ila generator. Ginpuno na sang krudong ila tangke bilang pagpanghanda sa pulo ka oras nga brownout buwas sa madamo nga parte sa Bacolod City. Ang ila balay palahuwayan nga nahamtang sa barangay Takuling, isa sa mga maapektuhan sa brownout sumugod la sa isang aga tubtob las 4 sang hapon. Sa mga customer nga, kung sulod sa mga balaka kay bugnaw di ang ang aircon. Pabugnaw lang sila. Tiyon mag-brownout, masami dagsa kuno mga parokyano. Apang doble man ang ila magasto, bangod bilog man nga adlaw, paandaron ang generator. Kainit man mo, tilinit subong. Dabo, idyo ka makadto eh. Alang-alang namon ang guest namon nga hindi magpakwanan kay bisan 5 lang na ka kwarto. Gapaandari kami generator. Apektado sang patigayunon nga maintenance work ang Asdes Gonzaga Feeder 1 to 6, sakop ang Dalan Lacson, Gonzaga Tubtob San Sebastian, bahin sang Villamonte, porsyon sang Burgos Malaspina. Ang kompletong alisahan na makita sa social media page sang Central Negros Electric Cooperative Incorporated. So, bilog na doon yung Juliana, dalayo na. Tapos ang dalan, malapos sa may backup system lang, Serena Heights. Dalaman. Ginsabat man sa sinekong reklamo sa mga konsumidor sa sunod-sunod nga brownout sini nga semana. Bangod brownout, nagpanugyan man ang EOC sa mga residente nga kung mahimo, hindi maglagaw o hindi matapikan sa COVID-19. Opod, Kirinal Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.